bayad nga aga kag malipayon nga adlaw nga Domingo sa tanan nga mga kautoran namon kag mga kaabyanan nga nagapadayon sa pagpamati sa sini nga istasyonan Hope Radio 103.1 FM. Kag ako sa gihapon ang inyo kaupod sa sini nga aga. Brother Dan Maasin upod sa aton nga technician sa sini nga istasyon, Brother Erning Mosquera. Kag sa karon nga aga mga kautoran, mga kaabyanan, magapadayon kita sa aton nga pagtuon bahin sa pulong sang Dios sa ining aton programa Pulong sang Paglaom. Kag antes kita makapadayon gid sung lubos gina tamyaw ug gali ang mga kautoran namon sa karon kag mga kaabyanan nga nagapamati sa aton nga programa. Ang Tablatin family dira sa may Bato kag ang Ibanez family subong man sang ang aton nga mga kautoran nga nalambutan sa sini nga waragwagan maayad-ayad nga aga sa inyo sa liwat kag malipayon nga adlaw. Sa karon nga tinion isa naman ka topiko ang aton nga pagatun-an kag aton nga hibaluon hanungod sa pulong sang Dios. Ini nga topiko mga kaabyanan kag mga kautoran, kasugpon ini sang aton nga gintun-an sang nagligad o kung nagliligad nga mga Domingo bahin sa balaan nga kasulatan. Apan ini may dako nga pagpakilala kag pagpahanumdom sa aton bahin sa kamatuoran nga ginasugid sang Biblia. Ang Biblia sa nagligad naton gintun-an na diskubrehan naton ang iya sini nga ginhalinan kung sa diin ini siya gin kuha o kung paano ini siya nahimo. Kag sa karon naman nga aga aton naman pagatun-an ang mga kamatuoran nga ginasugid sang balaan nga kasulatan. Ang aton tun-an sa gihapon sa karon ang ining makatalanhaga nga libro nga ginatawag Biblia. Kag tukibo naton kung daw ano ka matuod kag kamasaligan ang mga nasulat sa sini nga libro o kon sang Biblia. Gani sa aton gid nga pagpadayon antes kita magbukad sang balaan nga kasulatan, ginapangabay ko gikamo sa linong si makadali o kon sa pagpagkig-upod sa akon sa pagpangamuyo sa pagpangayo sing kaalam sa aton nga Ginoo. O Dios namon nga labing halangdon amay nga makagagahom sa tanan. Sa sini nga aga o Dios nagakalipay kami nga ikaw naghatag sa amon liwat sing dugang nga kalipay kag kabuhi Ginoo sa sining bag-o naman nga adlaw sa amon nga kinabuhi. Ginoong Dios, nagaampo ako sa imo sa sining atak na sabta kami magatuon sa imo balaan nga mga pulong. O di kami amay kag panto pa kami upod sa mga kautoran kag mga kaabyanan namon nga nagapamati sa sini nga istasyonan Hope Radio 103.1 FM. Gani Ginoong Dios, ginasalig namon sa imong tanan kag kun may mga kakulangan kami Ginoo, patawaran kami sa amon mga sala sa pangalan ni Jesus. Amen. Isa ka pagtuon mga kautoran kag mga kaabyanan nga ginpagwa sang mga scientist nga naghatag sing dako nga challenge sa pagtuluuhan sa mga Kristohanon parte sa pagpanuga o kun sang creation. Ini nga pagtuon sa mga scientist, sila nag-abot sa isa ka teorya nga ang mga tao o kung kita nga mga tao, mga kautoran kag mga kaabyanan naghalin sa unggoy. Ini nga teorya gintawag nga evolution o kung theory of evolution. Kag sa sina nga pagpati kita naghalin sa unggoy. So kung aton intindihon ang ini nga teorya mga kautoran, ang aton nga mga kalululuhan kag ang aton gid nga mga kanunuan hindi mga tao kundi mga unggoy. Apang sa pihak nga bahin ang balaan nga kasulatan
ang Biblia nga amo ang sukdanan, sukaran sang tanan nga pagtuo kag pagsalig sa mga Kristohanon, nagsugid sang kamatuoran bahin sa pagpanuga. Kag ini nga record mabasa gid naton mismo sa una nga libro sang Biblia, kag una nga kapitulo, una man nga bersikulo ginsaysay sa aton nahanungod sa pagpanuga. Luyag ko basahon ini sa inyo nga dinalan. Siling dire sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1. Sa ginsuguran gintuga sang Dios ang mga langit kag ang duta. Sa sini nga kapitulo kag sa sini nga bersikulo, mga kaabyanan, mga kautoran namon, klaro kag ginapahantop gid sa aton nga sa ginsuguran may ara nga Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta. May ara nga Dios nga isa ka manunuga nga nagsugid sa aton nahanungod sa pagpanuga kung sa diin naghalin ang kalibutan. Apang antes naton gid padayunon ang ini nga pagpahantop sang balaan nga kasulatan, may mga tatlo ako kapalamangkutanon nga posible ini nag-abot man sa aton nga paghuna-huna. Ang una nga palamangkutanon diri, mga kautoran kag mga kaabyanan, diin bala kita naghalin. Ikaduha, nga ari kita diri. Kag ang ikatatlo, diin kita padulong. Ining una nga palamangkutanon, gin-attempt o kung gintilawan sa pagsabat sang mga evolutionist o kung sang mga scientist nga kung sa diin gin sugid nila nga kita kuno naghalin sa unggoy kag nag-evolve lamang. Apang ining duha ka palamangkutanon hasta sa karon wala gid nahatagan sing sabat nga ari kita diri kag diin kita padulong. Pero sa karon nga aga, sa karon nga tinion aton ini nga pagadiskubrihon ang bahin sa sini nga kamatuoran nga ginsugid sa balaan nga kasulatan agod aton nga mahibaluan. Ini isa lang kapagpahanumdom sa aton, mga kautoran, nga kung kita naghalin gid man matuod sa unggoy o kung sa amo, ang aton nga kabuhi walay pulos. Isa ka walay pulos nga kabuhi. Apang ang Biblia nagatudlo kag nagasugid sa aton nahanungod sa kaimportansya sang aton nga kinabuhi. Apang ang palamangkutanon nga ginapamangkot man sang iban, can we really trust the Bible? Sarang bala naton masaligan ang Biblia? O kun masaligan gid bala naton, matuhuan naton daw ano gid bala ka matuod ang nasulat sa Biblia o kun sa balaan nga kasulatan? Ini balas ang mga information nga ginahatag sang Biblia, ini balas siya reliable, may kamatuoran o kung may mga ebidensya? Ano bala ang gahom nga yara sa likod sang Biblia? Mga kautoran kag mga kaabyanan, ini pipila lamang ka mga palamangkutanon nga dapat aton maintindihan kag aton dapat mahantupan. Ang Biblia, mga kautoran kag mga kaabyanan, ini siya simple lang. Ini amo ang pulong sang Dios. Pulong sang Ginoo nga ginpadala niya sa aton. Kag gusto niya nga ini aton mahibaluan kag mahantupan. Apang ano nga pagpamatuod ang ginasugid sang Biblia kag sang mga pipila ka mga discoveries nahanungod sa kamatuoran sang Biblia. Sa karon nga aga, tun-an naton ang pipila ka mga pagpamatuod nga ang Biblia amugid ang pulong sang Dios. Mga kamatuoran nga ginasugid sang Biblia kag hindi lang sa Biblia kundi sa mga nadiskubrihan nga ini nagpamatuod nga ini siya pulong sang Dios. Una,
ang Biblia may ara nga hapiit nga paghiliosa. Ato na ini natun-an kag sa nagligad mga kautoran kag mga kabyanan nga ang Biblia naghalin sa Griego nga pinulungan biblos, nga ang kahulugan mga libro. Kag ini ginsulat sang ini may mga libro nga 66 ka mga libro sa sulod sini. Ginsulat sa 40 ka mga nanari-sari nga mga manunulat o kon mga authors. Kag nasulat ini siya sa 3 ka mga lingwahe. Una, Hebreo, ikaduha ang Griego, kag ang ikatatlo amo ang Aramaic. Ginsulat ini mga kauturan sa sulod sang 1,000 kag 600 ka mga tuig o kon 1,260 years ang kalawigon sa pagsulat sa sining balaan nga kasulatan o kon sang Biblia. Apang aton makita kag madiskobrehan nga bisan pa ini may ara 66 ka mga libro ginsulat sang 40 ka mga nagkalain-lain nga manunulat sa 3 ka mga lingwahe, apang ini may ara nga paghiliosa. May ara nga pag-alalangot sa isa kag isa. Ini isa lamang ka pamatuod mga kautoran nga ang Biblia isa lang ang direktor o kon ang nagtudlo. Amo ang aton nga Ginoo. Halimbawa lang kung ihatag ko sa inyo ang isa ka illustration mga kautoran. Kung ang 40 ka manunulat magsulat sa isa ka libro sa isa lang ka topiko mga kautoran, posible nga ang resulta sa ila nga sinulat iba-iba ang ideya. Apang ang Biblia makita naton ang iya hapiit nga paghiliusa sa pihak nga ini ginsulat sa malawig nga tuig sa sulod sang 1,600 years. So una nga pagpamatuod nga ini pulong sang Dios tungod ini may ara hapiit nga paghiliosa. Ikaduha nga kamatuoran nga ginasugid sang Biblia nga ini pulong sang Dios, ini nagaangkon nga ini inspirado o kon inspired sang Dios. Kag ginsugid sang Biblia mismo sobra 3,000 ka bisis nga ang Biblia nagtudlo gid sa aton nga ang sulo nga author kag ang gigikanan sini amo ang aton nga Dios. Kag sa karon nga aga pipila ka mga teksto kag mga sitas sa balaan nga kasulatan ang aton nga gamiton o kon aton nga pagabasahon bilang pagpamatuod sa Biblia nga ini pulong sang Dios. Una, mabasa naton ini siya sa libro sang ikaduhang Timoteo, sulat ni Apostol Pablo sa kay Timoteo, ikaduhang sulat niya sa kapitulo 3 bersikulo 16. Ginhambal sa sini nga dinalan mga kautoran kag mga kabyanan. Ang bug-os nga kasulatan ginbugna sang Dios kag mapuslanon sa pagtudlo, sa pagsabdong, sa pagsaway kag sa paghanas sa pagkamatarong. Ang Biblia nagasugid sa aton nga ang bug-os nga kasulatan ini nagasugid kag nagatudlo nga halin sa Genesis pakadtugid sa libro sang Revelation, ang katapusan nga libro sang Biblia, ini nagasugid kag nagatudlo mga kabyanan nga ini ginbugna sang Dios. Gin-inspired sang Dios mga kautoran sa rason nga para kita tudloan, para kita sabdungon kag hanason sa pagkabuhi nga matarong. So ang kabug-usan sang Biblia inspired sang Dios mga kautoran kag mga kabyanan. Ikaduha nga teksto nga aton basahon sa pagpamatuod nga ini siya inspirado sang Dios. Mabasa naton sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Nagasiling diri, kay wala gid sing tagna nga nag-abot
bangod sa kabubuton sang tao, kundi ang mga tao nga gintandog sang Espiritu Santo nagpamulong gikan sa Dios. So si Apostol Pedro, mga kautoran kag mga kaabyanan, nagpamatuod gid mismo nga ang mga tao gingamit sang Dios sa pagsulat kag gintangduan sang Dios pinaagi sa iya balaan nga espiritu agod nga ang iya mga pulong ipamulong kag isulat sa sining mga gintandog sang balaan nga Espiritu Santo. Ini nagapaintindi sa aton nga ang mga sinulat sang Biblia o sa Biblia wala mismo naghalin sa kaugalingon nga panghuna-huna sang tao, kundi gindikta sang Dios sa mga tao nga nagsulat sa sini. Pipila lamang mga kauturan sa mga teksto sa balaan nga kasulatan nga nagasugid kag nagatudlo sa aton nga ang Biblia gin-inspired o kon inspirado sang Dios o kon ginbugna gid ini mismo sang aton nga Ginoo. Ikatatlo nga ebidensya sa pagpamatuod nga ang Biblia matuod nga pulong sang Dios, ini mga kauturan may ara nga pagpamatuod o kung may ebidensya halin sa arkeolohiya. Evidence from archaeologists. Isa sa mga nadiscovery mga kautoran kag mga kaabyanan sa mga archaeologists, sa ila padayon nga pagpadayon sa pagpangita sing ebidensya bahin sa kamatuoran sang Biblia, nakadiskubre sila sang isa ka syudad dito sa bahin sa northern Syria. Ini nga syudad tungod kay ara ini sa tunga sang disyerto, gintabunan ini siya sang mga madamol nga mga balas o kon mga san. Kag ila ini na diskobrehan ang pangalan gali sini nga syudad mga kautoran nga na-discover dito sa northern Syria, ginatawag ini siya nga City of Ebla. Syudad sang Ebla nga kung sa diin na-discover nila sa idalom sang duta dito sa may disyerto. Kag sa ila nga discoveries, sa ila nga pagdiscovery, nakita nila nga sa sini nga syudad may ara nga malapad nga library nga kung sa diin napahamtang ang mga pila ka mga clay tablets. Kag sa sini mga kautoran na diskubrihan nila sang 1975 na diskubrihan nila ini nga syudad sang Ebla. Kag ang library sini nga puno sang mga clay tablets. Kag ila nga na-discoveryhan nga may ara sobra sa 15,000 o kon more than 15,000 clay tablets sa sini nga library sang Ebla mga kautoran kag mga kaabyanan. Kag ang iban sini nga mga tablets dated pa sang tuig 2500 BC. O kung ang mga edad sa sining mga tablet nag-edad 2500 BC sa 2500 BC. Kag dito na diskubrihan nila mga kautoran ang pipila ka mga record nga nasulat sa sining mga clay tablets nga ginsulat man mismo sa balaan nga kasulatan. Dito nakita nila ang istorya parte sa pagpanuga. Ang istorya parte sa dako nga anaw o kon ang anaw sa kalibutan. Nadiskubrihan man nila dito mga kauturan nga may ara nga mga pangalan kag mga lugar nga kung sa diin gin-record sa Biblia kaangay sa pangalan ni Iso o kon ni Isaw. Pangalan ni Abraham. Yadto man dito nabasahan nila ang Israel, ang Sinai, kag ang Jerusalem. So ini mga kautoran nga mga pangalan ginsugid sang Biblia. Kag dito nakita man nila
ang istorya ukon ang panghitabo nga na-record sa sining clay tablets ang parte sa duha ka makasasala nga syudad nga gin-record sa Biblia kag ginpangalanan nga Sodoma kag Gomora. Ini nga mga tablets mga kauturan nagpamatuod sa accuracy sang Biblia. The Ibla tablets confirmed the accuracy of biblical history. Kag diri mga kauturan, nagpamatuod ang mga archaeologists nga ang record sa balaan nga kasulatan matuod kag konfirmado nila nga ini may matuod nga panghitabo o kung nagkalatabo. So the archaeologist has now disproved the theory of evolution. Madamo na sa mga archaeology mga kautoran nga nag-disprove na hanungod sa theory sang evolution kag sa pihak man nga bahin sila nag-confirm sa pagkamatinud-anon sang Biblia. Pero ang pamangkot, paano naton mahibaluan nga ang Biblia wala gid na bayluhan? Sa malawig nga mga tinuig, sa malawig nga mga panahon, nga ang Biblia nagluntad sa kalibutan, sa kadamuon sang mga translation, sa kadamuon sang mga version nga aton makita nga naga-exister sa karon sa kalibutan bahin sa Biblia, paano naton mahibaluan nga ang Biblia wala na bayluhan? O kung ang mensahe sang Biblia wala nagliwat mga kauturan kag mga kaabyanan. Sa gihapon pipila ka mga discoveries nga na kita kag na discoveryhan sang mga archaeologists sang tuig 1947 nakadiscovery sila sang isa ka manuscript nga ini siya dated pa around 900 AD. So ang edad sini o kung ginsulat ini siya mga 900 AD pa. Ini amo ang ginatawag nga earliest manuscript nga na-discovery sang mga arkeolohiya. Na-discoveryhan Manila mga kauturan sa amo nga tuig sang 1947 ang pagpamatuod nga ang Biblia pulong sang Dios dito sa ginatawag nga Qumran Cave. Dito sa Qumran Cave may nadiskubrihan ang mga arkeolohiya sa sini nga duog o sa sini nga kuweba nga ginatawag nila Dead Sea Scrolls. Sa mga nagatuon sa Biblia na diskubrihan o kung nahibaluan nila ini nga istorya nga ang Dead Sea Scrolls ini mga linukot nga mga sinulat nga kung sa diin yadto sa sulod sang kuweba sa part sa may Dead Sea. That's why ginatawag ini siya nga Dead Sea Scrolls tungod kay ining Qumran Cave makita dito bahin sa patay nga dagat o kon sa Dead Sea. Kag nakita nila dito mga kauturan sa sini nga linukot ang kabug-usan sang nasulat o kon sang libro sang Old Testament except lang sang libro ni Esther. Kag dito nakita Manila mga kauturan ang isa pagid ka libro nga nasulat pa 125 BC. Nakita Manila dito ang bug-os gid nga sinulatan o kon sang libro ni Isaias from Isaiah chapter 1 to Isaiah chapter 66 kag ila nga gin-discover kag ila nga gin-compare sa aton nga Biblia sa karon kag nakita kag nadiskubrihan gid nila nga ini nga ang Biblia nga aton nga gamit sa karon kaangay kag sibo gid sa mga linukot o kung sa mga scrolls nga ila na diskubrihan sa sini nga kuweba. So ini isa ka pagpamatuod, dugang nga pagpamatuod sa aton mga kauturan nga ang Biblia accurate kag matuod ang ginatudlo sa sini nga libro. Kag mismo ang balaan nga kasulatan nagpamatuod sa aton sa sini nga butang. Sa Salmo kapitulo 119 versikulo 160. Psalms chapter 119 verse
160 nagsiling mga kautoran. Ang kabug-usan sang imo pulong kamatuoran. So ang Biblia, ang bug-os nga Biblia nagatudlo sa aton bahin sa kamatuoran. Ang Dios hindi gusto nga madula ini nga kamatuoran sa aton kag hindi naton mahibaluan. Now, maproceed kita sa ikaapat mga kautoran nga pamatuod nahanungod sa Biblia nga ini siya pulong sang Dios. Una, suliton ko. Una nga pagpamatuod nga ini pulong sang Dios, amo nga ini may ara hapiit nga paghiliosa. Ikaduha, ini nagaangkon nga ini inspirado sang Dios. Ikatatlo, may pamatuod gikan sa mga arkeolohiya. Kag ang ikaapat, ini ang Biblia nagatag na nahanungod sa palaabuton. Sa Isaias kapitulo 46 bersikulo 9 hasta sa 10 nagsiling dire, dumduma ang nahauna nga mga butang sang dumaan. Kay ako amo ang Dios, kag wala na sing iban. Ako ang Dios, kag wala na gid sing kaangay sa akon, sa bersikulo 10 nagsiling. Nga nagapahayag sang katapusan, kutob sa ginsuguran, kag kutob sa dumaan nga mga tion sang mga butang nga wala pa mahimo, nga nagasiling, ang akon tinutuyo magapadayon, kag himuon ko ang tanan ko nga luyag. So ang Biblia nagpahayag na sa aton nga ang Ginoo nga aton Dios amo ang nagpahayag halin sa ginsuguran kag tubtob gid sa palaabuton. Kutob gid halin sa una kag kutob sa dumaan ginapahayag sang Ginoo. Kag ini nga kamatuoran ginsugid sa aton ginrecord kag aton ini mabasa mga kautoran sa libro ni Daniel sa kapitulo 2. Isa ini ka propesiya mga kautoran, mga kaabyanan nga nagatudlo kag nagasugid sa panahon sang Babilonia nahanungod sa palaabuton. Ini ginsulat o kung ginsaysay na nga daan 2,500 years ago, before nga ginsulat ini, before nga nahitabo ini nga mga butang, ini ginsugid na nga daan. Now, ang ini nga topiko nahanungod sa Daniel chapter 2, aton ini siya nga pagatun-an sa sunod naton nga pag-broadcast sa sini nga estasyonan. Pagtagaan ko kamo sang pipila ka mga ideya o kung kamatuoran bahin sa sini. Isa ka tinion ang hari sang Babilonia nga si King Nebuchadnezzar, nagpanghuna-huna kung ano ang mahitabo sa iya nga ginharian nga mo ang Babilonia. Kag sa iya nga panghuna-huna sa sina nga kagabihon, nakabatyag siya sing katulogon, kag nakatulog siya. Sa iya nga katulogon, nakakita siya sing damgo mga kautoran. Kag sa iya nga pagbugta, wala niya ini nadumduman, ganigid patawag niya ang mga mangin-alamon. Isa si Daniel mga kautoran sa mga mangin-alamon, gani isa siya nga nag-interpretar. Ang nag-interpretar sini nga nagsugid sa hari kag nag-interpret sa sini nga damgo amo si Daniel nga isa ka Hebreohano. Dito nakita niya ang imahe. Ginsaysay niya nga ang hari nakakita sing imahe nga ang iya ulo bulawan, ang iya sini nga ang abaga silver kag ang iya sini nga hawak bronze kag ang tiil niya mga kautoran salsalon. Ang batiis, salsalon kag ang iya nga tiil, bahin nga salsalon kag bahin nga daga. Ini ginsugid ni Daniel nga ang ini istorya sa mapanghitabo sa kalibutan. Ini nagapamatuod ang hari o kon ang ulo nagasimbolo sang Babilonia, ang abaga nagasimbolo sang Medo-Persia, ang baywang nagasimbolo sa Gresya kag ang batiis nagarepresentar sa Roma, ang tiil nga nabahin nga daga kag salsalon nagasimbolo ini mga kauturan sang nabahin nga Europa. So ini nahitabo sumala sa ginsaysay ni Daniel kag nadiskubrihan nga ini accurate sumala sa ginhambal ni Daniel. Ang Babilonia ginperde sang Medo-Persia, ang Medo-Persia ginperde sang Gresya, kag ang Gresya ginperde sang Roma, kag ang Roma sa karon nabahin na ginatawag nga Europa. So ini isa ka pagpamatuod mga kautoran kag mga kaabyanan nahanungod sa ginasugid sang Biblia nga ini pulong sang Dios. Katapusan, ikalima kag katapusan nga kamatuoran nga ginatudlo sa aton
bahin sa Biblia nga inipulong sang Dios, ini mga kauturan may ara nga gahom sa pagbag-o sa kabuhi sang tao. Isa ka istorya, true story ini mga kauturan sa isa ka village. Ang ini nga village, ini nga mga tao sa sini nga village ginatawag nga mga cannibals, mga tao nga nagakaon man sing pareho nga tao. Kag isa ka higayon, isa ka atheist ang nakabisita sa sini nga village. Kag sa iya nga pagbisita, nakita niya nga ang mga tao upod ang chief sa sini nga village nagabasa sang Biblia. Gani, nagpalapit siya sa sining chief mga kauturan kag ginhambalan niya nga nagabasa pa kamo sinang Biblia. Inang Biblia lipas na ina, hindi na ina, wala na ina ginapatihan sang tao sa karon tungod kay ina siya nagasugid lamang sang mga chismis o kung mga hindi kamaturan ang ginasugid sa sina nga Biblia. Kag wala kamo sang kamaturan nga madiskubre sa sina. Isa lamang ina siya ka fairy tale. Kag wala sing kamatuoran. Apang sang nabatian ina siya sang chief o kung sang pinuno sa sina nga village mga kauturan. Ang pinuno sa sina nga village nagpalapit sa sadtong atheist kag ginhambalan niya yadtong atheist. Sili niya, "Sir, nakita mo bala inang dako nga kalaha nga nagasabit malapit lang sa imo?" Siling niya, "Kung hindi tungod sining Biblia nga imo ginahambal nga lipas na, hindi matuod kag fairy tale lang ang ginasugid. Kung hindi sini, siguro ara na ikaw sa sulod sa sinang kalaha kag amo na nga ginaluto para isud-an namon sa amon nga panyaga." Ang ini nga atheist mga kauturan, wala na nakatingog liwat kag wala na gid sa may ginhambal na ano sa Biblia. Ang bugos nga village mga kauturan, na bag-o ang ilang nga kinabuhi, nagbag-o ang ilang nga pananaw tungod sa sini nga libro nga amo ang Biblia. Hindi lang ina siya nga istorya mga kauturan, kundi madamo pa sa mga testimonya sang kabuhi nga nagatudlo kag nagasugid sa aton nahanungod sa pagbago sa ilang nga kabuhi sa ilang na diskubrihan ang kamatuoran sa balaan nga kasulatan. Kag mismo ako isa kabuhi nga ebidensya nga nagapamatuod nga ining Biblia may gahom sa pagbago sang tao. Ang Biblia mga kauturan nagapahayag sang imahe sang isa ka mahigugmaon nga Dios. Ang mga istorya sang Biblia nagasugid nahanungod sang isa ka mahigugmaon nga Dios nga nagapangita sang iya katawhan para nga iya nga pagaluwason. Ilabi na ang ining planeta nga nahulog sa sala. Ini nagapahayag, ang Biblia nagapahayag mga kauturan kag mga kaabyanan sa istorya sa kaluwasan. Sang dako nga gugma sang Dios sa makasasala. Kag ini dapat naton nga diskubrihan kag hibaloon. Ang Biblia amo ang pulong sang Dios sa bagay nga si Job nagsiling sa iya sa sulat sa libro sang Job kapitulo 22 bersikulo 21 siling sang Biblia. "Pangilala ka karon sa Dios kag maglinong. Sa sini magaabot sa imo ang kaayuhan." May ara dako nga kaayuhan ang pagtuon kag pagbasa sang balaan nga kasulatan mga kauturan. Ang Biblia amo ang pinakabakal nga libro sa bug-os nga kalibutan. Amo man ang pinakadamo nga lingwahe kag translation sa bug-os nga kalibutan. Kay gusto sa Ginoo nga ang iyang nga mga pulong aton dapat nga madiskobrehan, aton dapat nga mahibaluan, kag aton dapat nga maintindihan sa bagay nga iniiyagin pahayag sa aton. So bilang sa pagsulit mga kauturan, mga kaabyanan, ining 5 ka mga kamatuoran nga ang Biblia pulong sang Dios, gusto ko nga inyo gid matandaan. Ini may ara ang hapiit nga paghiliusa. Ini nagaangkon nga ini inspirado sang Dios. May ara ini nga pamatuod gikan sa mga arkeolohiya. Nagatagna nahanungod sa palaaboton kag ini may gahom sa pagbag-o sa kabuhi sang tao. Ang Biblia sa Salmo
139, versikulo 17 kag 18 nagsiling. Daw ano kabilidhon man sa akon ang imo mga panghunahuna o Dios. Daw ano kadako ang kadamuon nila, kung isipon ko sila madamo pa sila sa balas. Kung magmata ako, yara pa ako upod sa imo. Ini nga mga dinalan nagapahanumdom sa aton mga kaudoran nga ang bilidhon o kung ang pagkabilidhon sang aton nga Dios, ang pagkabilidhon sang pulong sang Dios, madamo pa sila sa balas. Mas dako nga bili nga gusto sang Ginoo makita kag madiskubrihan naton. Ang Biblia naghatag sa aton sing masanag nga palaabuton nga kung sa diin gusto sang Ginoo nga aton maangkon. Gusto sang Ginoo nga magkabuhi kita nga himpit kag matarong maayo sa sina nga puloy-an nga iya ginaman sa aton mga kauturan kag mga kaabyanan. Gusto sang Ginoo nga makilala naton ang kamatuoran. Gusto sang Ginoo mga kaabyanan nga magkabuhi kita suno sa iya. Sa bagay nga ginpadala niya ini nga Biblia, ining iya pulong agud nga aton pagadiskubrihan kag aton nga pagabasahon. Kaway pagid nga ini nga mga pulong kun aton nahantupan sa aton nga paghuna kag tagipusoon, iampo naton sa Ginoo mga kauturan kag isiling sa aton tagipusoon. Ginoo, luyag ako nga magdiskubre sang kamatuoran nga ginpahayag mo sang Biblia. Kag kung ikaw handa nga magdiskubre sang Biblia, kami nagapadayon naga-imbitar sa imo sa pagpadayon sa pagpamati sa sining programa ang pulong sang paglaom, kaysa sini mahantupan naton ang kamatuoran. Gani mga kauturan kag mga kaabyanan, ginaimbitar ko ikamo sa pagpangamuyo upod sa akon samtang kita nagapanugyan sa aton nga Ginoo. O Dios namon nga malabing halangdon amay nga makagagahom sa tanan, sa imo nagaampo gid kami kag nagapasalamat o Dios sa sining kamatuoran nga imo giginkonfirmar nga ang Biblia amo ang pulong sang Dios. Imo mga pulong Ginoo kag ini ang nasulat sa sini pulos kag bug-os nga kamatuoran. Nagaampo kami sa imo Ginoo nga giyahi ang tagsa ka mga kauturan kag mga kaabyanan nga padayon sa pagpamati kag sa pagdiskubre sa imo mga pulong. Pahanto pa sila sa sining kamatuoran kag ihatag sa ila ang kalipay samtang sila magapadayon sa pagdiskubre sa imo mga pulong. Upod sa amon o Dios nga sa sini nga kalibutan makilala ikaw namon sing bug-os, kag sa sini nga kalibutan mangin kahalamutan kami nga magkabuhi nga naayon sa imong kabubuton. Salamat nga ikaw magapakamayo sa ila tanan. Salamat nga ikaw magapakamayo sa amon kag magahatag sa amon sing malipayon nga kabuhi. Sa pangalan ni Jesus nga amon Dios kag manluluwas. Amen. Mga kauturan kag mga kaabyanan, kung may dyan pa kamo nga inog pamangkot na hanungod sa aton nga topiko sa karon, bahin sa kamatuoran nga ginasugid sa balaan nga kasulatan, magtawag lang kamo o kung mag-text sa sini nga numero 09503 999 000. Ina siya smart. Liwaton ko 09503 999 000. Kung luyag nyo man nga sa ang TM mga kauturan, pwede man kamo makatawag ang mga text 09555 491710. O kung pwede man kamo makapakig-angot sa aton nga istasyonan dire sa Hope Radio 103.1 FM dire sa Irrigation Road, Barangay Atabay, San Jose de Buena Vista, Antique. Kag sa liwat kami nagapadayon sa pag-imbitar sa inyo sa pagpamati sa sining aton programa Pulong sang Paglaom. Mayad-ayad nga aga kag malipayon nga adlaw sa aton tanan. Ano ako nga, pwede palayo, hindi mo ko sure kung paano.